Ah, This is my life. Siyempre, inyo kubus nga lagad si Tito Wilma makaupo ninyo tubtub-tak na stress sa karon iya nga hapon. Kumusta lang sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati? Kamustang pagpaniaga, okay lang or hindi okay? Amon ti da okay, no? Da okay. Ang amon sinipaniaga pero gusto lang ni Tito Wilma naman nga pa-share naman sang aton sini ginpanyaga wala lang madugay balay na nakahatag maayo nga buot sa inyo maayo nga pamatyagan masustansya bala o kun hindi okay lang balang inyo mga nabatian nga mga ano ay na mga reaction mga nabatian sa Sona kahapon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga reaksyon ninyo paamo kay na. Pero sila nga do kalinonghaw. Unlike sa mga nakaligad iya nga mga State of the Nation address ang ato nga presidente, no? May mga reaksyon, di ba, da kaagad-agad, pero sumundo ka tinonghaw. Paamo kay. What silingon, tinong man panyagan nyo, mayo mandabot nyo, amo na lang na siya kay Tita Weya. Importante lang, updanay kita sa inyo mga lalisuan sa mga radyo sa karon nga hapon. 684 kHz. Kag syempre sa mga naka-online naman dira, sa mga naka-online via Facebook page sa Action Radio Bacolod, okay lang. Ari nyo kubus nga lagad sa gihapon. Naop din ay kita dira. Paki-like at paki-share sa This Is My Life. Kung pwede, pasend naman da sang stars. Kung may ara, baw makayuhong gid si Tito Wilma. Tubtub sa iya dulunggan nga yuhumanay. Ni kinanglamingin malipayon tas buong iyang adlaw. Kinahanglan gid. Medyo magalumo na aton kalangitan tungod man sa lapta-lapta nga mga pag-ulan pero kinahanglan man ang paghalong natong tanan kay kabudlay ko ng aton ikaayong lawas amo ang matamaan. Gani hinay-hinay lang kita. Pero anay ka Tito Wilma, sa inyo anay mga greetings karon mga mensahe man sa aton mahatag nga mga informasyon sa sininga hapon. Sa sulat nga aton mabasa sa inyo sa sininga hapon, inyo mga reactions, kag sa mabatian naton sa aton tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope, ara lang ang aton sa text hotline, 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. At sa mga naka-online, syempre, ara man ang aton sa text hotline. Ang aton sa nga chat room. Pwede nyo lang dira masend ang inyo man mga greetings, kag inyo man mga opinion, dugay-dugay. Okay lang ina, gihapon, di ba, Tita Wilma? Paamo ka na bala, kinanglan lang mangin, kamuda, gwapa ka gwapo lang kamuda sa matang piyong-piyong inyong mata, pero nakaunat-unat ka mo kayo na sang aga. Alauna 51 Action Radio Philippine Standard Time. Ay bantayan ninyong palabuton naton nga promo ha. Basi bala makalagaw sila da kaglibot-libot sa inyo dira palibot mga palangga naton nga mga tagpalamati. Baw dakop ka, daog ka, ruleta promo sang Action Radio Bacolod, mangin kabahin ka. Kang may posibilidad, makakuha ikaw sa mga dalagko nga mga premyo nga napreparar sang Action Radio Bacolod. Bantayan yung mechanics sina, kag kung paano ikaw, hindi naman sa tawi makambal nga, kung paano kita magdaog, kundi paano ka mo magdaog. Bantayan ninyo mechanics sina, ha? Okay, sa karon man nga hapon, ano ang ma-share ni Tita Wilma nga tupiko iya hindi soya may benepisyo man siya nga mahatag sa aton, di ba? May mga maayo man siya nga benepisyo nga mahatag sa aton kag makahatag pa sa aton kalipay nga aman. Of course, Tita Wilma, mabusog ka sustansya pag nakaon mo kundi malipayon ka, di ba? Kahit hindi lang makasiling kita nga ang pagkaon, ha? Sang soya, okay na. Pero dapat kung ano man kauno naton maging masustansya, di ba? Kag hindi lang ang aton ginakaon maging masustansya kundi pati man ang aton ginainom nga makadto iya sa aton sinilawas. Dapat ibaluon mo gid kung anong benepisyo sang imo ginakaon kag kung anong benepisyo nga mahatag sang imo ginainom pareho sang soy milk
kung ginakaon pareho sang tofu, sang tokwa, di ba? Na mga mo na siya na. Pero, nabalaan nyo kung ano ang benepisyo nga, o kung ano benepisyo sang ginakaon ninyo, kag inom ninyo pareho sang soya. May ara nga mahatag nga kaayuhan ng soya sa aton ikaayong lawas. Actually, ang soya, scientific name niya is glycine max, di ba la? Glycine max ang soya. Kag ang soybean naman, amo nang tawag niya diri ang pagtawag sa iya nga soybean in English na siya. Nan. Kag ano ang pagtanaw nyo sa iya? Tanom, hindi siya tag-asgid. Basta tanom na siya, manubo nga klase sang tanom, kag ang iya sinadahon balahibuhon, puno sang balahibo. Kag ina makitaan hindi lang diri sa aton sa Pilipinas, kundi sa bugos gid nga kalibutan. Tungod sa mga produkto nga makuha iya sa soya or soya bean na maka-process na isang madamo nga pagkaon nga resulta ang soya bean, ang liso mismo sang soya. Mas mentioned ni Tita Wilma, ano gani ang mga produkto nga makuha naton dira soy sauce na nagsoy sa kay soya mo. Soy sauce inang patis kun sa aton pa na ang tokwa kag taho. Ang tokwa sliceon mo lang kag iprituhon. Tapos kung ano man kadalag ko ang gusto mo nga pag-slice ka man sang baboy. Baboy, tokwat baboy, adubuhon gwa, di ba? Tokwat baboy, manamit ka unon, may benepisyo kung kabalo ikaw magpreparar sang karne sang baboy. Di ba la? Yes, akin ang lanlanggit Tita Wilma. Nan. Pero ang liso, magluwas iya sa tokwa, baboy, kag tofu na. Ang liso sang soya, may kaugalingon na siya iya nga ginatawag naton oil. Kaya bisan magbakal tagan isang oil para sa aton ginaluto, may ara nga soya oil, may palm oil, may corn oil, may vegetable oil, di ba mga musina? So meaning, ang soya mismo, ang liso niya may ara siya iya kaugalingon man nga oil. May makuha man kita nga protein, may makuha man kita nga carbohydrates, may vitamin A pagid siya kag vitamin B, vitamin C na kag may ara pagid siya sang isoflavonoids. Isoflavones tawe. Lain man ang isoflavonoids mo sang sa isoflavones. Ining isoflavones, isa ini siya ka chemical substance nga may ara gid siya ikasarang sa pag-away sang balatian sa dughan, or let's say in short, sa pag-away sang breast cancer na sa mga pareho naton ara kaon kamo sang soya. Gani nami na siya sa mga kababainahan, kinanglan ilakip ginaton ina sa aton nutritional diet ang soya bean or soya na iban pagid kami benepisyo sang soya makabuli gini na sa kondisyon sang aton sinipanulukan. Let's say for example kung nagimo panulukan po nga do nagaburon, nga do nagakurap ang akon sini nga panulok na. Abi ninyo solusyon dira, patuluan lang ina sang bulak sang soya. Ang imo sini mga mata. Kaya actually, ang bulak sang soya, laka-laka lang na siya pa ang iya sini bulak mo nan. Ang duga sang bulak niya ipatulo sa imo mata para nga ang pagburon sang panulukan mo or panulok mo mangin klaro na. Kung sa mga pilas naman, madasig nga paayos ang pilas. Pilas ang hindi bala kung maka-experience ikaw sa chicken pox sulalob na may ara nga nagalupok ina mga bitog-bitog niya na mahimo na siya nga daw katul kalaway, di ba? So ang himuon lang ining tuktukon ang liso na. Pero kung kaya nyo usapon, pwede man. Kag pagkatapos, ihampol nyo sa iyang mga pilas-pilas. Dasig magkuyom, dasig magayo ang pilas tugasang sulalob. Kag ang pagkaon mo man sang liso sang soya makabulig man.
sige-sige bala feeling mo ay nga na do nagakalagas ang buhok ko nga ini manipis na ni nga mo nagakapuspus man ini nami makabulig man sa imo kaon ka lang sang liso sang soya para malikawan mo ang padayon nga pagkahulog pagkalagas ang imo nga buhok kag magkabulig man sang dako para sa magina experience mo da bala nga skin disease ano mga na-experiensyahan mo da sa imo panit nga mga sakit-sakit dalit sa ka-dry sang skin mo o arang oil sang soya mga may ara kay ng pantal-pantal nan may ara man nga nagapalamula ang imo sinipanit na pwede mo gin magamit ang liso sang soya nga ina kag iban pagin nga mga kondisyon sang imo sini nga lawas pwede mo lang pero may ara, bala mahumot siya. Ganun butangan na nila, scented na nakaklase sang soya oil na. Kag ara pagin. Ang soya, may ara siya duna iya nga saturated fat. May ara siya duna gidya. Mismo sa iya kaugalingon, gidya bala. No? May saturated fat siya. Nga sa masiling naton mas maayo sang saturated fat nga halin sa gatas sang baka. Naituod ka, na? Kay ti ang saturated fat gali nga halin sa gatas sang baka hindi na iya maayo sa aton ikaayong lawas kay nga ginapasaka niya sina ang aton sini nga cholesterol level sa lawas. Unlike sa soya milk, ang soya milk naman ginapanubo niya ang aton nga cholesterol level kung mataas ang imong cholesterol level tungod sa ginaangkon nga protein mismo sa amo iya nga utahan. Ti sunugay ni sa Food and Drug Administration dito ya sa Amerika, ang soy protein nagapanubo man sang peligro o nagapanubo man sang risgo sa pag-angkon sang heart ailment o kung masakit sa korazon. Gani mas maayo gid. Suno sa ila-ila gid gina-recommend nga kinahanglan maka-consume kita adlaw-adlaw sang 25 grams sang soy protein. Ti tama ka healthy makitaan naton aton iya maanalisar nga ay amo nagali ka healthy sang soya para sa aton. Pero hindi pa inatuman nga parang pangita mo gid sang 100% total healing, di ba la? Kinahanglan updan mo man ina sang healthy living. Hindi siling nga kung magkaon ka na sina ang imo ginabatsak ay maayo kung nakahambal ni Tita Wilma nabatian ko ay sus Ginoo ko anak ko. Paamo ka na. Kinahanglan hindi lang na iya nga amo lang ng imo kaunon kundi kinahanglan updan mo sang healthy lifestyle. Magkaon ka masustansya nga mga pagkaon. May enough rest ikaw. Nagakaigo man nga kalawigon sang pagtulog, 6 to 8 hours. Sa tiun sang kagabiyon kung magtulog ikaw, may ara ka man kinahanglan enough water sa imo sinilawas. Hindi nga kada ka lang kaon iya inom tubig hindi na kay kun may ara dira makahalalit nga mga toxin kinanglan ma-wash out ina okay lang nang dugay-dugay kaya pangihi sang sa mabudlayan gid ikaw no antos ka pa gasto pa buslot pa bulsa mo sa mga over the counter nga mga bulong. But anyway, thank you so much at least kay bisan paano nakakuha kita informasyon na hanungod sining soya or soya bean amo na siya gali kamasustansya para sa aton. Sa mga nahadlok na magkaon ara siling nila hindi pwede gali na ang soya or soya milk, soya beans para sa mga cancer patients. Okay, let's dos Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na produkto from Dr. Pinoy Farm. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ba naman mga naka-online dira, diin na ato mga anak ko. Okay. Sa mga naka-online dira, hi and hello. Yes, Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Good afternoon, Tito We. Ga-monitor lang kami diri sa may Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. God bless and more power. Ma'am, thanks for the prayer and the love you sent. Villar de la Cruz, good afternoon. Salamat man sa imo. At Tia Kimeriman, kamusta na ikaw? Mayong hapon, Action Wilma. Marilo Varon, salamat man. Kay Leo Vicentino, good afternoon lang dira sa imo. Kay Doy Arthur, good afternoon, Action Will. Ashley Montaño, pa-shout out naman sa mga taga Payaw na Montaño family, kag happy 73rd birthday sa tatay ko, Junior Simeon Montaño. Wow, 73 years old Congratulations. God bless you. At Leo Vicentino, salamat gid. Thanks for the flower. Good afternoon, Tito We. Share ko lang amon lunch. Tinulang bangos. Wow, with feeling panayak kay from the bottom of her heart. Ginagalin, ha? Ma'am Julie Militado Patrimonio, thank you again. No? Kindly greet my sister Processa Militado Victoriano of Dubai. Thanks, Ged. Okay. Ma'am Processa Militado Victoriano. No? Good afternoon. No? Good morning, I think, dira sa inyo sa Dubai. Party sa sonang masiling ko lang. Wayagid na mensyon ang pagsugpo sa drugs kag kung paano panubuon ang basic commodities. Tiwaygid. Isa na sa mga ginapaabot man sang tanan no ma'am no, gintutukan mo gida. Thank you gid Ma'am Julie. Tita Wilma nalipay gid ko ang iloy ko kag amay kag nakita kanila sa live subong. Jesus Maria mga anak. Kay ikaw lang nabantayan sa radyo, permi, pa-shout out, Tita Wilma, adlaw-adlaw gid, gapamati si Nanay Rose Urbano. Nanay Rose Urbano, kay Tatay Simeon Montaño, diri sa may Payaw, Binalbagan. Shout out lang sa Montaño, shout out lang sa Montaño family. Thank you, gid Ashley. Nanay kag tatay, salamat gid sa inyo. Okay? Good afternoon, Tito Wilma Tamyaw ko lang bata ko sa Beirut, Lebanon. Kay Maricon Castillo, kay Gloria Moreno, ga-monitor man sila sa ARB. Hello! Hi, lang dira sa inyo. Kamusta ang sitwasyon ninyo da sa Lebanon? Kami updated sa nagakatabo man dira. So, keep yourself always safe, gid na? Kag halong-halong, gid mga anak. Angela Gayon Dato Castillo, salamat, gid na? Tagabangga Tutong 1, Barangay Felisa, mayong hapon. Daryl, Ma'am made of soybeans. So, siling ni Tuto Darrell, siling niya, taho ma'am, made of soybeans. Thanks for the love. Thank you, good Sir Darrell. Insakto na, kaya kung arap ako sa balay kung aga, basta magagi ng taho, gabakal gid ako. Yes, nami, gina siya ya. Na, Juvie Monares, good afternoon man sa imo. Tawil mang soya, ginahalo na namon sa ramen, sa Korean foods. Yes, so, prituon mo lang siya kay cubes, di ba? Kung gani mo man na, kung kisa wala ko man ginaprito, kung wala ko olive oil, wala ko siya ginaprito, okay lang namit man siya gyapon. Basta timplahon mo lang mayo, namit man imo kaon, di ba? Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet your avid listeners
Merly Bailon, Hilario, and family of Barangay Mao, Bago City. God bless you and your family circle, Ma'am Wells. Okay, thank you, good ma'am, sa imo man. Ha? Thanks for the prayer, for the love, for the flowers, and the kisses you send. Siling ni Ma'am Elizabeth, more power to ARB. Mayong hapon, Tito Wet, damyaw ko gali ang grupo paghidait. Si Brad Mating, si Beboy Kaglukoy, sang Espanya, Isabela, salamat gid. From Milko Bello, salamat sa imo. Homalumina, salamat man kay Raymar Beranyo Lingoste. Watching from Barangay Hagimit, Lacar, Lotes City. Salamat and keep safe always. God bless. Okay. Danny DC Ot. Nadula ka mo sa kahanginan tawe. Oy, nadula ta kuno sa kahanginan? I don't think so. Nadula ta kuno sa kahanginan? Check na to. April Rose, Biseng Ganyo, tita, I don't know if sa radio dinamo ng problema or what, kay gulpi lang nadula. Pero if i-change sa ibang nga station, ara man, i-check na to anak. Don't worry. Dire lang anay asta, ma'am Verge, karon lang dugay-dugay, ha? Thank you, Gid. Balikan ko lang ako natin greetings. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Pwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Pwerte nga ability! Kasaysayan nga 14 Action Radio po, Philippine Standard Time. Yes, ang ito na na Panyawan Liniment po. Pwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion Man si Tita Wilma, pasensya gid na sa mga palangga naton nga mga tagpalamati kag pasensya man sa mga naka-online. Ka insakto gin manggaling inyo dira nga ginareklamo no nga hindi ninyo kami mabatian sa inyo mga radyo, nag-trip off kita hingalit dito sa atong transmitter site gani. Nothing to worry. Balik na kita sa paglingaw sa inyo, na? Hindi bala April Rose sa inyo, sinya hehe sila ni Papa kag Mama ko daan nga pamatigid. April Rose disinganyo. Madamo gid nga salamat. Yes, Ma'am Star Mayo, good afternoon. Salamat gid. April Rose disinganyo sa amon man. Kay I don't know kung sa radio namon ang problema or what kay gulpi lang nga
nadula sa amon transmitter. Ma'am or Sir Danny Siot, salamat gid. Ma'am Virgil Pinda, aralan ko no sila gihapon sa Myceline Home. Sila ni Ma'am Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Checa, kay Mercedes Lambert. More power lang. And God bless you, Tito Wilma, and your family. Likewise, Ma'am, sa inyo gid tanan. Thanks for the love and for the prayer. April Rose, thank you gid. Ruby Elia, good afternoon. Halin sa akon duha ka lola nga mga Lola Mirna, si lola ko nga si Mirna kag Edna. Salamat gid. Okay, relax anay aton mga mensahe sa text hotline. Relax ha. Kay mabasa anay si Tita Wilma sang aton sulat karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, ng atong letter sender sa karon padalay ni sa aton sa niya personal account sa FB. Lipot lang pero tagaan na itong atensyon. Ginpadala ni Inday Lorna. Hindi ilang pag-mention ng iya lugar. Kay Inday Lorna, pamatian na ito ng iya sinimansay kay Tita Wilma. That is This Is My Life. Dear Tita Wilma, kumusta lang sa tanan? May gusto lang ko nga i-share sa kahanginan sa mga nagapamati sa This Is My Life over Action Radio Bacolod. Natungod ini sa akon eksperyensya para mangin leksyon sa mga tagpalamati mo nga pwede man maka-eksperyensya sang pagkapintas sang ilabana. Tita Wilma, tanan nga pagpanakit sang bana ko, may record sa amon barangay. Ginbayaan niya kami nga mag-iloy tungod sa iya babayi, pero imbis nga magkalisod ako, pamatyagan ko do nagabutan ako sang tunok sa dughan. Tungod, wala na sang maga sakit sa ako. Pamatyagan ko nagmag-an kag nagtawhay ang akon palibot. Tungod sang mga kasakit nga akon nabatsyagan. Nakatuon ako, Tita Wilma, sa pagmatumato, bisan wala ako sang ihibalo. Nagnegosyo ako, kagin kaluyan sang mahal nga Dios. Nag-ayo-ayo ang kabuhi namon nga mag-iloy. Bisan gamay lang ining ako negosyo pero maayo ang akon kita. Abi mo isa ka bes na kibot ako. Gulpi lang nag-abot ang mapintas ko nga bana. Siling niya, kasado kami, kag may matarong siya sa kinitaan nga napundar ko. Ay abaw. Ang medyo hindi nami pamatian, Tita Wilma, tungod nagpaandam siya nga gamuhon ang kabuhi ko kun hindi ko siya pagpartihan sang akon kinitaan. Kun batyagon ko lang ang kahadlok, Tita Wilma, wala ako sang mahimo, pero nagatinguha gid ako sa pagbato. Pero gihapon problema gid. Siling ko masulat ko bala sa This Is My Life kay base mabatian ko ang solusyon sa akon problema.
Tita, no, ano dapat ko himuon siniman? Salamat, Gid, sa atensyon. Lorna, ang sender. Okay, sa ato naman yung letter sender karon nga hapon. Maayong hapon and congratulations. Paamo ka na? Maayong hapon kag congratulations Inday Lorna, kung diin ka man nga bahin diri sa Bacolod, hindi man ikaw makilalaan nga ikaw gid si Lorna tungod madamo sang Lorna sa kalibutan. Di ba? But anyway, nagapanginbulahan si Tita Wilma tungod nga nakalampuwas ikaw sa mapintas nga bana. Nagadayaw kita sa imo tungod nga wala ikaw nagpakahuyang. Wala ikaw nahadlok sang kapintas sang imo bana. Kag wala ikaw nahadlok sa pag-atubang sang kabudlayan kag pag-antos para imo lang masuportahan ang inyo sini bata or kabataan, no? 2, 3, pila ka bilog bata ito, nan, no? Anyway, ang nami lang gid kay hindi ka nagnangi negatibo sa imong sitwasyon. Wala ka nangita gamo, wala ka nangita sang kun ano nga paagi nga makapaluya sa imo, kundi gingamit mo ang sitwasyon nga makahatag sa imo dugang makahatag sa imo dugang nga kusog, makahatag sa imo inspirasyon para mabuhi mo yang kaugalingon mo upod sa mga bata mo, kag matagaan mo sila sang maay nga pagkaon, kag mapaeskwela mo. Ay abaw kay ginpamatian sang mahal nga Dios ang imo sinipagpangamuyo, nagbalik siya iya gulpi, kag siya pang maisog, pamo kana bala. Nagbalik siya kag siya pang maisog kag pahugon ka pa. Anak, mamo na lang si Tita Wilma. Anak, sa imo Lorna, hindi ikaw magkahadlok. Kay nga may record na kamo nga daan sa inyo barangay, sang iya kapintas. Magsiling siya nga gamuhon niyang kabuhi mo kung hindi mo siya mapartihan sang kinitaan mo. Ano siya siniswerte, no? Paamo ka na. Kung daw masiling mo nga, kung makilala lang siya ni Tawe, kag mapitik ko ginang dulungan. Masiling iban, daw makapitik kag ibla Tita Wilma, guro hadlo kag hindi man. Hindi sa makapitik ako sa edulungan. Ako niya in words ko lang na mahambal. Pero kung makitaan ko siya, makayuhom siguro ako. Inday Lorna, hindi pagproblemahi ina. Kabalo ako, no? Mahapos na niya para kay Tita Wilma ang maghambal nga hindi pagproblemahan ina. Pero ikaw, mabugat para sa imo. Solo, ikaw nga nagabaka-baka para sa inyo mga anak, ngin patumbayaan niya. Pagkatapos, amo pa nang himuon niya, pahug-pahugon pa ka. Hindi ka maghadlok. Kung magsiling na hadlok, ka nga gamuhon niya, kasiguhon ka niya liwat. Ay, damo to record sa barangay sang ginhimo niya. Hindi ka magkahadlok. I-inform nga daan, na magpahibalo ka nga daan sa barangay. Total may record naman ka mo to. Para nga matagaan ikaw, kagang imo bata sang proteksyon, pati nang imo gamay nga negosyo nga among nagabuhi sa imo. Kag kun hindi siya husgado, ipaagi sa legal ang iya katuntuhan na idangop sa korte tan-awon ta kun maatubang siya. Kung sinong kumpormihan kag sino ang suportahan sang korte. Ikaw gid kay ikaw ang gindaog-daog kag ginmaltratar kung magpinasaka ay naging man sa kaso, ay tunto nga bata na ay. Pamok na bila. Konsulta ka bila sa isa ka mga abogado. Total, may ara ka man nga inugbayad bisan paano. Ang pagpamahog niya sa imo ipablatter. Ipablatter ina. Kung kasanon niya ina ginambal sa imo kag kung sino mga nakabati, ipablatter. Konsulta ka sa mga nga abogado. Kag kung mapablatter mo na sa hindi ba lang naparecord mo sa inyo barangay, then ang sunod dira papulis mo na ang iya mga pagpamahog sa imo tinawunta kung may isog pa sa o kabudlay no inang ikaw pa bala iya ang magdaog-daog, ikaw pang maltratar pagkatapos ikaw pang maisog, ano nga konsensya kag ano nga balatyago ng imo man ginbilin mong sa laguron sa asawa mo pagkatapos iya busog mo ang kaugalingon mo sang imo katuntuhan karon kay pagbalikin mo nag-ayo ang ila sitwasyon nga ginpabayaan mo.
ay hukhukan mo pa, ay tunto nga bata niya. Nabaamo kay na Tita Wilma. Pero sorry again, nga nakahambal ako sa amusina, Inday Lorna. Pero tandaan mo lang, may Diyos ang kalibutan. Hindi kaya magkahadlok, kaya magpangamuyo, kang magpanawag sa mahal nga Diyos, idangop ina sa iya. Hindi man siya makahatag proteksyon sa imo direkta, pero siya ang makahimo sang paagi sa imo pagpangamuyo, pagdangop sa iya. Siya ang mahimo paagi kung paano ka mo maproteksyonan sang imo mga anak, patok sining tunto mo nga klase sang bana. Kung ikaw, pareho siguro sang iban nga mga asawa nga gabato, patay-patay, bahala na kung mapatay, masiling na sila. Importante, suno sa ila na gabato, ikaw hindi. Kundi sa pihak sang sitwasyon, imbis nga magbato ka, nagpaninguha ka. Karon ang pagpaninguha kag pagsakripisyo mo nagbunga, balik doon kaniya, kag mangayo pa siya share, ay why man siya nahuya sa landong yan, no? Pamo ko na, kana ba na. Pero, ang akon lang gid sa imo Inday Lorna, nagapasalamat ako sa imo man kaisog kag kabakon. Hindi ka magkahadlok. Basta naparecord mo sa barangay, mapablatter mo sa pulis, kag kung kaya mo man lang konsulta ikaw sa abogado, kag iakusar na siya bala na mayo na kay medyo mahatagan man siya jutay nga katahap or jutay nga kakulba sa iya himuon. Kay in kaso por kaso kung anong himuon niya, kag hindi siya mag-ako, siya man lang ang makahimo sina. Kay amo na may mga record na kamungadan antes sina. Di ba la? Hindi ka magkahadlok, may Diyos ang kalibutan. Ang Ginoong bahala sina sa iya na gusto niya siguro pati kabataan niya hindi magkilala sa iya sa ulihi. Di ba la? Ay oo nga mga anak kamo amugid na to ineng imo sinisiling ko bisan lipot lang ng imo sinisulat. Sigurado si Tita Wilma nga sa mga nagaupod sa aton sa ilang mga radyo o kung sa mga nagaupod man sa aton online, ang iban dira sa aton makarelate. Iban kun amo na ka pintas ang ilabana, nagapalayo sila, nagapakigbulag sila mismo, nakigbulag. Ikaw ya hindi siya iya mong nagbiya sa inyo, tilang taon na ton siya nang may sala, siya pang maisog, pagkatapos karon iskudihon niya pa ang imo sinikinitaan, baw banwa din hostisya siniman. May hostisya ang aton sosyudad, gani hindi ka magkahadlo kag may Dios ang kalibutan, gani hindi man ikaw magdula sang paglaom sa pagpanawag sa iya 24/7. Tanan nga himuon mo, tanan nga desisyon mo, ara idangop mo sa mahal nga Dios kay buligan niya ikaw. Hindi bala Sir Rufino Eregabino dira sa may handumanan, mayong hapon lang dira kag salamat gid. Ina lamang ang matugda ni Tita Wilma sa imo Inday Lorna, kabay pa nga mahatagan naton ikaw sang kaisog, ma-inspired namon ikaw sa pagpakigbato sang imo matarong. Hindi ka naliwat magpasugot nga padapatan pa niya ikaw sang kamot. Hindi lang pagipaagi man sa kusog, kundi sa pagpangamuyo kag sa pagpangayo sang bulig sa aton mga otoridad kay hindi ka ginapagpabayan. Okay, let's 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, kay Ruby Elia, good afternoon Tita We, halin sa akon duwa ka lola. Yes, thank you. Good kay Richie Toribio. Monitor kami diri sa Barangay Takuling, especially kay security guard Kaongga, kag security guard Toribio. Salamat gid, madamo gid nga salamat. Kag araman si Sir Alex Puntesa nga nagaupod sa aton karon nga hapon. Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Magkabalik si Tita Wilma para sa aton horoscope pagkatapos sang mga ini. Once
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, ari ang aton sini anay reaction halin sa aton sini text hotline. Siling ni 1780 nakayuhom ako pero I don't know kung mabasa ko ni on air kung may kaisog si tawe. Sa sender, day kadto ka sa paw, isugin mo ang tanan nga ginahimo sang bana mo sa imo day. Hindi ka magkahadlok. May DSWD pagida pwede ka man kakadto tunto klase banan. Wala uya. Bantay sa lakay amo nang mga tao nga tamaran. At sa liwat hindi kagin magkahadlok day sa iya. Halin ina kay Tuto Vmar, Sangla Carlota. Madamo gid salamat sa imo Vmar. Ay nga mga anak ko. Tita we ginatamyaw ko gali ang family Galabasa kag family Boli-Boli nga nagapamatigid sa imo subong. Sang tinungan Isabela, madamo gid nga salamat. Yes, sa mga taga Isabela dira mayong hapon lang gid na sa inyo dira tanan sa mga suki naton. Sa kay Mami Diana Consolation, kamusta lang? Nanay Dayin, Mami Pilar, kay Inday Wilma
Kabarles, salamat ha, mayong hapon sa imo dira. Kag kainday Ophelia RC. Nanay Milit sang Hanover Store from Yuri and Zaid, na mayong hapon. Nanay Milit. Sang Hanover Street from Yuri and Zaid. Halin ina kay 7419 mayong hapon. Panyaga ta tita. Ahay, ang akong sudanta tinapa with eggs and with soft drinks. Okay na. Pag-greet lang din family bilang Balagosa kag Alia Villar family. Pamatian ko gidta si Laila ini. Okay, 7630, may damo gid nga salamat. Kumusta lang, Tita Wilma? Kabay pa nga ara ka lang sa maayo, tita. I'm your avid listener since dalaga pa ko until may bana na ko, tita. Please greet tita sa bana ko si Wilan. Wilan, di na to siya. Wilan bata ko si Mavi kag mga tupad balay namon di Tugado family Marfil kag Bagumbayan family, especially sa Alaban family. Damo gid nga salamat ta Angel Alaban sa Hacienda Pass, Barangay Batuan, Carlota City. God bless tita and more power to your program. 0065, may damo gid nga salamat. Mabalikan ko gid na karon ang iba naton nga mga greetings dira. Dali gid lang mapadayon nanay si Tita Wilma. Di na kita ayon. Aba si Sir Rufino, hindi ti sir, pasensya nga hindi kita makasabat sang imo si Nicole kay ti Ari naka-onboard si Tita Wilma, ha? Pero nag-greet ko na ikaw. Kamusta? Guba iya cellphone, that's why. Okay lang na, sir, kay kabaluman kung why ka naka-online, ara ka sa imo radio. Okay lang, sir. May damo gid nga salamat. Ay nga mga anak ka mo. Hello, Tita We. Hina gid signal ga utod-utod imo hambal via online. Kay guba radyo ko tawe. Kita mo lang ng ilang ang mga reaction. Kung hindi hina ang internet access, ang ila radyo, okay lang na siya. Basta ara ka lang da, bisan utod-utod ang imo. Ipakayo na balang radyo mo. Ma'am Birds pa mo. Kaya na, okay, padayon anay si Tita Wilma. No? Ma-horoscope na kita. Horoscope kita? Yes. Unahon, hindi aton horoscope, ano na gani subong? Martes, Hulyo 26, tuig 2022. Sa aton mga zodiac sign, bantayan inyo tag sa zodiac sign dira kay bantayan man ni Tita Wilma. Okay? Relax. Unahon neto ng zodiac sign nga, Leo. Ang mga Leo, amo ini mga natawo Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Leo, husto ikaw sa imo himuon nga desisyon kung ang imo handom para sa kayuhan. Pero kung ang desisyon mo nga himuon, makahatag man lang kalainan, kung hindi man maayo, ay hindi na lang napagpadayuna kay nga kaugalingon mo ang ibutang mo sa kapahamakan. Leo, 12, 27, 30, 42 sa mga maswerte nga numero. Ocean Blue is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, nami man ang imo mga plano. Nami ang mga plano sa mga Virgo niyan. Pero ipaiway lang na anay subong. Kay nga, dako ang posibilidad, kapalpakan ang padulungan. 4, 9, 35, kag 37 mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Yes, katuan naton ang Libra. Ang mga Libra naman ito, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Yes, Libra, dako ang bulig nga mahimo sang imo advice. Kay nga, maklaruhan mo gid, no? Mahatagan mo gid klaro ang imo ginahatagan sang imo sini advice. Mas swerte mo man nga mga numero 10, 22, 32, kag 39. Indigo is your lucky color. Katuan naman na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman ito Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Sa mga Scorpio, daw nagagamo ang pinsan mo, hindi ka kabalo kung anong himuon mo. Scorpio, hambal sa imong sini horoscope, hindi ka lang halasigi nga subol. Hinay-hinay lang. Importante is safe ikaw. Okay? 12, 17, 27, kag 40 mga maswerte nga numero. Orange is your lucky color.
Sagittarius, ang mga Sagittarius naman ni taon, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, kung nagaduha-duha ikaw sa imo trabaho or kung sa imuan ulubrahon dira. Stay put lang ka anay, relax lang ka anay, na paminsaron mo anay ang next step mo nga himuon para nga hindi magsakit ang dughan mo. Paamo ka na bala, na? Mas wati nga mga numero 1, 5, 33 kag 40, red is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Mga Capricornian, abi ninyo, normal lang na iya nga may problema ang tao. Doon na iya sa aton nga tao nga may problema. Kag maayo gyang tao nga may problema, pero misang sa wala problema, bapaamo na dito Wilma. Pero, kung ara may problema ka, kung daw hindi mo gin masulbar, kaya daw wala kagid sang makita nga solusyon, ngayo ka advice, ngayo ka bulik, hindi pagsuluhan. Maswati mo nga numero 21, 26, 39 kag 41. Brown is your lucky color. Una pa lang inagabahin sa mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Yes, mayong hapon tita panyaga ta kasagin luto sa gata kagin hanigan sang tanglad, abo pa ila-ila naman sila. May damo gini salamat gid Inday, and God bless man sa inyo ni Inday Grace, na? Inday Norma Rosales kag Inday Grace dira sa may terminal. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag may damo gid nga salamat. Relax anay ha, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga
malikawan o kon madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kon snoring isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para Mga barangay Tangob, hingagaw lang ta. God bless. Salamat gid Inday April Joy Gaston. Manuel John Ong Grang Kapal. Salamat man sa Purple Hearts with the Rainbow nga ginpaydala nimo. Mayong hapon Tita Wilma, tamyaw ko lang maayong hapon sa family Esmilia, Christina Maglantay, Sandra Bermlo, check to na, Sang Orchids, Barangay Binubuhan, Cecil Bekbek, salamat man. Tita We, good afternoon. Tamyaw ko Tita Helia family diri sa Barangay Canroma, Pontevedra. Salamat gid, God bless always ta. Na. Thanks for the prayer and for the love. Stephanie Helia, and thanks for the stars you sent. Na. Gwit ko man si Boboy Comedia, siling niya, kag kay Emilio Morena, Mirna Tukilyo, kag Lunoy, Asang Lunoy, Binubuhan. Barangay Binubuhan, number 1 gid ang Action Radio. Thank you so much. Okay, gina siya ya, Tita Wilma. Mayong hapon, katapos ko lang kaon, sudan ko ginataan nga tambo kasag subak nami. Kanamits ba? Kanami, isang imo sudan. Romeo, ada ko na si Romeo, gahilay-hilay lang. Sa may diin sa Berha, mayong hapon, Tita Wa. Si Inday Kurit, maayong hapon. Relax at tapuson anay ni Tita Wilma. Ang mga nabili natin ng mga zodiac sign para sa ating horoscope, di na kita Aquarius na. Sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, yes, Aquarius, bow, matamis ang success or kadalagan para sa imo or sa inyo kung namigin man niya kung nag-agi ka sa pag-antos kag pagsakripisyo, no? Amugin ang kinahanglan para sa matamis nga kadalagan. Aquarius, maswerte nga mga numero 14, 27, 33 kag 40, bold yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, yes, Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Pisces, ang imo horoscope na gasiling. Kung anong imo makita, kung anong imo mabatian, ito self mo na lang. Kaya nga, kung isugid mo pa sa iban, amo na ang mangin mitsa o kung amo nang mangin bangdan sang gamo. Tihipos na lang para wala gamuin, no, Pisces, no? Mas swerte nga mga numero 25, 6, 34, kag 39. Jade green is your lucky color. Katuway naton ang Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Ay ho. Aries, tandaan mo or tandaan nyo, wala sang pareho nga tinuga sa kalibutan. May uloanggid, pero may diferensya, may kinatuhay. Likawan mo lang, ha? Likawan mo nga mag-bad words ka sa ila. Maswerte mo nga numero 15, 30, 41, kag 44. Neon green is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Wow, kung bugana ka subong, bot silingon damo kabala blessing subong na. Kung bugana ka subong, ay kinahanglan magkinot-kinot man kay mga nga may pag-atubangon ikaw nga galastuhan. Mas swerte nga mga numero 20, 39, 40 kag 42. Aqua blue is your lucky color. Kaya naman natin ang zodiac sign ng Gemini. Yes, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Pwede maayo ang Gemini. Ara sa husto nga banas, ang ginausoy sa mga Gemini para sa kaayuhan. Kung padayunon mo ang imo mga ginaplano, himo agad. Hindi ka na magduha-duha pa. 13, 32 kag 33 ang mga maswerte nga numero. Red is your lucky color. Daligid lang, impontules stress, ang aton Action Radio Philippines Standard Time. Dali lang ha. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life
and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat kit sa pag-upod sa itong sa na 3 o'clock prayer. Pero dali lang may nabilin pagidya tita we. Si Puton ko anay nabilin naton nga zodiac sign. Mga Cancer. Ang mga Cancer naman itaw Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Yes, Cancer, wala ikaw or wala ka mo siyang dapat kabalakaan tungod matawhay nga magadalagan ang tanan sa inyo kabuhi karon nga. Pero tandaan kung kapoy kinanglan magpahuway gid, ha? Gani relax. 22, 25, 33 kag 39 mga maswerte nga mga numero. Green is your lucky color. Nabatian nato nga itong text sa zodiac sign para naman sa itong text sa horoscope sa karon iya nga adlaw Martes. Hulyo 26, tuig 2022. Antonio Beronio from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Good afternoon. Thank you so much. No? Mayong hapon lang dira. Pero una sang pagpaalam ni Tita Wilma sa sininga hapon, ang eto na Bible verse of the day nga mabilin halin para sa inyo. Halin sa Mark chapter 12 verse 30. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. I can't say goodbye. Buwas na naman kita mag-updinay. Salamat gid sa standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.